Wala pa sa gihapon sang sabat ang National Interagency Task Force sa ginpadala nga sulat ni Iloilo City Mayor Jerry Triañas may kang tanan sa ayo sini nga panugutan na ang booster shots para sa mga medical frontliners sang syudad. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Jack Cunlo, tagpamaaba sang COVID-19 team, iyagin pahayag nga hasta subong nagahulat pa sila sang mangin sabat sang task force. Sunod sa iya nagalaom ang alkalde nga mangin positibo ang response sang mga natungdan sa nangin request sang syudad. Madumduman nga nagpadala sang sulat si Triañas kanay Department of Health kon DOH Secretary Francisco Duque III, Department of National Defense Secretary Delphine Lorenzana, Department of the Interior and Local Government kon DILG Secretary Eduardo Año, kag Deputy Chief Implementer Secretary Vivencio Dizon sang Setyembre 9, 2021 may kaangtanan sa nasambit nga butang. Far as to this hour, wala pa ko may information no kung ano na. Siguro tigin aton an pala sang national government kag sang aton nga DOH no ang booster shots. But si Mayor Jerry Triañas siya nagsulat na so that nga makasugod na sila ya tan-aw nga posibilidad nga mag-booster shots kita. No? So kung may ara na at least ang syudad sang Iloilo una na naka-request kag ginantisipar ni Mayor Jerry Triañas nga kung masugtan ini sa aton nga mga medical health sa aton mga medical health workers, unahon tagid ang aton nga mga medical health workers kaya mo gining atubang sa aton nga mga patients sa aton tagsa ka hospital. Kag importante ang aton nga healthcare utilization sa syudad. Report nagikan sa Iloilo City Hall, Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.